Sa Good Vibes, trending sa karon ang video sa isa ka amay samtang nagatakod sang medal kag sablay. Saya sini nga anak, isa ka PWD ang amay nga nagapaeskwela sa 3 ka mga kabataan pinaagi sa paglibod sang prutas. Yaring report. Sa cellphone videos, ang teacher nga si Iben Mondia Evangelista nakahibi ang senior high school graduate nga si Princess Yap samtang ginatakdan sang sablay sang iyang amay nga si Jessie sa ila baccalaureate mass sa Tabugon National High School sa Kabangkalan City kahapon. Sa cellphone video naman ni Nika Joy Cabiles, ginbutang sang iya amay ang iya tukod sa salog kagintakdan sang medal si Princess nga nag-graduate with honors. Ginalalayan siya ni Princess balik sa iya pulungkuan. Istorya sang teacher nga si Iben, 3 ka mag-utod siya ni Princess kag si Jessie ang nagaisahanon nga nagapaeskwela sa ila pinaagi sa paglibod sa prutas. Gani emosyonal man sila samtang nagalantaw sa mag-amay. Muna sa red, damo ang naluoy sa iya. May nagatululuha, may doon na gibla, na-inspire gid naman nagatalanaw sa iya nga bisan amo na iya nga sitwasyon napatapos ang iyang mga ang iyang nga bata. Kung napunggan ako bala tiyago nakatulog man ako nga luha samtang ga video ko. Kang mga upod ko nga mga teacher sir, kahibi man sila. Kinalahay sila ni Jessie. Gani na pamangkot niya kung ano ang plano ni Jessie sa iya anak kag iya ginsiling nga nagadepende pa kung may mabulig sa iya sa pagpaeskwela sa college sa kay Princess. May duha pa siya abi ka mga mangod nga nagaeskwela man. Interview ko si Papa ya sir nga kung may mabulig sa ila kag kung may kwarta sila pa eskwelahon niya bisan sa ano lang sa government school lang. Oo. Pero kagapon do wala pa man to siya gid patod nga kung di niya pa eskwelahon ang iya nga bata pero ginabalan siya namon nga kung basi pa lang pa eskwelahon niya gid ang iya bata kay basi damo pa lang mamabulig sa ila. Trending sa social media ang video sang mag-amay. Suno kay Teacher Iben, isa ka maayo nga example para sa mga kabataan sa karon si Princess nga wala niya ginakahuya ang iya amay. Bisan amo na sitwasyon na sang iya nga sang iya nga amay wala iya ginakahuya iya. Hindi pareho sang iban nga kis adamo pa bla demand. Bisan daw hindi nakasarang ang ilang nga parent do gina ano gid napilit ginang ilang nga parent ko ang ilang nga gusto. So bilig kito sa iya nga bata sir kay bisan amo na sitwasyon sang iya nga amay wala iya ginakahuya. Ginpost niya ang video ni Princess kag sang iya amay para mangin inspirasyon sa iban pagid nga mga kabataan pati na sa mga ginikanan.